Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. May kaangtanan sa trabaho kung ginpatay sang NPA ang mga anggulo nga ginalantaw sa karon sa Pontevedra PNP sa pagpatay sa isa ka pulis. Iloy nga nagatabok sa dalan, patay matapos mabungguan sa armored van. SSS magapasaka sa kontribusyon sa mga miyembro sa banason nga bulan. Sa Gihugan City, Negros Oriental, gin-red tag nga doktor kag iya mister, ginlubong na. Kag kilalahon ang traffic enforcer nga nagbulig sa pagbakintol sang karton sang isa ka teacher. Ini tanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, apisar sa nagluntad nga pandemya sini nga tuig dayonon sa gihapon sa Social Security System ang pagpatuman sa saka sa contribution rate sini sa 13% sa madason nga bulan. Ginpahayag sang SSS Senior Vice President kag Chief Actuary nga si Attorney Edgar Cruz, hindi nila mapospone ang pagpatuman sini bangod kinahanglan nila masiguro nga hindi maubusan sang pondo ang ahensya para sa mga miyembro sini. Ini matapos ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagligad nga tuig ang kasuguan nga nagahatag sang otoridad sa SSS nga makapasaka sang contribution rate tubtub 15%. Plano sang SSS nga paglapot sa tuig 2025 mangin 15% na ang contribution rate sa mga miyembro. Nanakip diri ang employers, employees, self-employed, voluntary members, non-working spouses, pati na mga kasambahay. Nagapangayo ang SSS sa paghangup sa mga miyembro bangod para ini masiguro nga may nagakaigo nga pondo ang ahensya sa malawig nga tinuig. But rest assured na binabalansi po namin ang interest ng lahat. For the long term, this is for the good of the fund which is owned by the members themselves. Iyon po ang dahilan why we cannot defer the increase. As I said, sa mga empleyado po who constitute the vast majority of our membership, at least kalahati lang naman po nung dagdag yung sasagutin nyo. The other half is shouldered by your employer. Sa number 9, sa Banuasang Murcia, leader sa isa ka robbery group ang arestado. Arestado kahapon sa kapulisan sa Barangay Salvacion sa Banuasang Murcia ang leader sa isa ka newly identified robbery hold-up group matapos madakpan nga sa iyang isa ka kinawatan nga motorsiklo. Ang leader nga gindakop kilala nga si Hernani Remada, gindakop man ang iaupod nga si Gerald Abok. Sila ang ginaresto paagi sa follow-up operation sa kapulisan tuwi sa motor napping incident sa syudad sa Talisay sa Disyembre 13. Suno kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, hepe sa Murcia PNP, ang grupo nanday Remada ang imbolbado sa mga kaso sa pagpangawat sa motorsiklo. Na-recover sa suspect ang gingkawat nga motorsiklo sa Talisay. May nakuha man sa ilang isa ka 45 caliber pistol kag 12 gauge handgun nga loaded sang bala. Sa number 8, healthcare workers kabahin sa mga bagong nga kaso ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa bagong nga datos sa Negros Oriental, may duha naman ka doktor nga nagpositibo sa virus. Isa ka midwife, isa ka radiologic technologist, kag isa ka health worker. Sila ang mga nagatrabaho sa hospital sa Dumaguete. May staff man sa Negros Oriental Provincial Hospital Molecular Laboratory nga nagpositibo sa COVID-19. Kabangdanan nga gin-close anay sa karon ang laboratory. Siyam tanan ang dugang nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Kagyara na sa 111 ang total active cases ng COVID-19 sa probinsya. Sa number 7, parayo na pagdubo sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, alkalde nagapanawagan sa publiko nga hindi magkumpiyansa, ilabi na sa pagsaulog sa Paskwa kag bag-ong tuig.
Suno kay Bacolod Mayor Evelio Lunardia, magluwas sa manubo nga mga bag-o nga kaso sa COVID-19 kada adlaw, manubo man ang hospitalization rate sa karon sa Bacolod kag pati na ang mga active cases. Ini ang kabangdanan kun nga aging suspend niya ang curfew sa syudad humalin Disyembre 24, buwas nga adlaw kag sa Disyembre 31. Nagapahanumdum si Lunardia nga magsuksok sa gihapon sang face mask, face shield kag magsunod sa physical distancing kung magwa sa panimalay. Ginapangabay man ang mga kabataan kag mga nagaedad 65 anyos pasaka nga may balatian nga magpabilin sa sulod sang panimalay. For us to prevent COVID, it will need all of us working together. It will need your support and cooperation. So, let's enjoy the holidays, but never forget to observe strictly our health protocols. Sa number 6, prioridad sa deployment sa mga traffic enforcers ang national road kag mga primary road. Inisuno kay Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, ang paghuot sa trapiko karon tugas ang holiday rush. Suno sa iya kag ginapaabot nga tubtub na ini sa Disyembre 31. Nalakip man sa mga dalan nga hatagan sang prioridad ang mga dalan padulong kag palibot sa mga mall. Ang duga nga paghuot sang trapiko kahapon ang tuga man sang promo nga ginpatuman sang isa ka oil company kag suno kay Acebuche, ginapangayuan na nila sang paathag ang kumpanya kun nga wala sang may natabo nga coordination sa traffic ang pagpatuman sang amo nga promo. Ang paghuot sa trapiko sa holidays kinaandan na suno kay Acebuche. Gani nag-aabiso siya sa mga motorista nga palawigon pagid ang pasensya. Siyempre yun, muni ang na-encounter natin. Kaya lang ang sa amon lang yan, ma'am, kung hindi man natin sila mapigil magkarpate, mag-shopping, habaan lang din nila ang pasensya nila tungkol subong, ma'am. Traffic kidney tayo hanggang December 31 as expected. So, konting pasensya lang, pero araman gidya ang ating mga traffic enforcers na traffic control. Sa number 5, sa Banwa sa Pontevedra, mga resort owners gipatawag sang alkalde para pangabayon nga ini pagtugtan nga magginutok ang mga tao sa Enero 1. Samtang PNP ang padayon sa ilang nga kampanya kontra sa paggamit sang palupok. Yaring report. Ginmiting ni Mayor Jose Maria Alonso ang mga beach resort owners sa Banwa para ayon nga limitahan lang anay ang mga tao nga pasudon sa mga beach resort. Kinaang danaabi sa ilang mga pumuruyo pati na sa mga kaiping nga mga Banwa kag syudad nga magpadulong sa baybay kada Enero 1. Suno sa alkalde, hindi dapat magkalipatan kang may COVID-19 pa sa gihapon nga balatian. Kada January 1 kadamo ga kadto sa mga beaches na mo diri sa Pontevedra. So subong ipatawag ko tanan nga mga resort owners, mga beach resorts nga may kami nga limitahan na namon ng tao para sa protocols magyapon sa health protocols naton sa COVID, no. Dugang pa niya, bisan hindi amo sinakadamo ang kaso sa COVID-19 sa ilang Banwa, hindi sa gyapon dapat magkumpiyansa, pati ang mga department heads nila ang ginpatabong man sa meeting nga ginpatawag. Samtang, ang PNP ang masako naman sa pagpaandam sa publiko nga hindi lang magamit sa mga palupok sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Laya ba below? Magpalupok. Palupok ka pa? Hindi, nasa ko na sir. Palupok ka pa, ma'am? Nga, how? Ang classmate ko. Classmate ako na sir. Kayo, palupok ka pa? Ano lang kami kaldero ang balisita. Wala sang firecracker-related incident ang Pontevedra sa nagligad nga tuig, gani luyag nila nga magapadayon ini sini nga tuig. Information drive kami para sa ila, mabalaan nila nga amo ni ang matabo sila kung ang mga pinagbabawal nga paputok ila ipalukpon. So instead, kung gusto nila nga gahod dila gusto mga na lang sir, mga improvised. Like mga yes. sir, kaldero, mga sir. Dugang pa niya, bisan natabo kahapon na pagpatay sa isa nila kakaupod nga pulis, kinahanglan nila nga magpadayon sa ilang mano-mano nga information campaign sa mga barangay, ilabi na sa mga nabukid nga bahin sang Banwa, kay hindi tanan may access sa social media kag internet. Sa number 4, bag-o nga graduate sa kurso nga engineering ang patay sa insidente sang hit and run. 3 kaadlaw na lang tani antes ang Pasko pero wala na ini maabtan sang 22 anyos nga si Prince Joaquin Relatos. Si Relatos ang nag-graduate sa kolehiyo subong lang nga tuig.
ang napatay matapos maaksidente ang iya ginasakyan nga tricycle kagabi sa Banga Mount Carmel sa Circumferential Road. Suno sa traffic investigator nga si Police Staff Sergeant Jessar Nepokpan, paliko na kuntani sa Mount Carmel ang tricycle nga ginasakyan sang biktima pero hinali na lang sila nga nabungguan sang mga ukunsang nagasunod sa ilang nga salakyan. Pagbunggo nagrekta sa pihak nga lane ang tricycle nga nabungguan naman sa nagadalagan nga truck. Dead on the spot si relato samtang ang tricycle driver nga si Welmar de Asis ang karon ginabulong sa ospital. Temporaryo nga ginhold ang driver sang truck pero ang nakabunggo nga salakyan nga nagpalagyo gilayon ang padayon pa nga ginapangita sang PNP. Sa number 3, isa naman ka Iloy nga nagakatabuk lang kuntani isa dalan ang patay matapos nga madalasa sa isa ka armored van. Gikan sa barangay hall para magparehistro para sa isa ka sahay isang grant si Pasita og Damen sa nabungguan sa isa ka armored van kay nasang udto sa may highway sa barangay Sumag sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa sa PNP, papahuli na kuntani ang biktima kag sa iya nga pagtabuk sa dalan, nag-overtake ang armored van sa isa ka salakyan kag nadalasa ang biktima. Istorya sang iya nga pamilya, nakibot na lang sila sang gitpahibalo sila nga yara na sa dalan, nagahapaon ang biktima kag napatay. Nagtuga naman sa malawig nga traffic sa dalan ang amo nga insidente. Kasi ipapos nito sa kwan ng driver kasi kon mo to kadto sa amon. Ipay balo sa akon. Oo. Pero kay malawig na. Oo. Sa number 2, ginpatay nga pamuno sang Interagency Task Force sa gihulngan kagang iya nga bana ang ginlubong na. Ginlubong na kahapon sang hapon ang pamuno sa Gihulngan City Interagency Task Force kag City Health Officer nga si Dr. Mary Rose Sanselan kag iya bana nga si Edwin matapos sila tiruhon sang riding in tandem sa nagligad nga Martes. Ini sa tunga sang padayon nga panawagan sang hustisya sang pamilya kag nagkalain-lain nga grupo matapos ginatudlo nga ang pag-red tag sa doktor kag ang pagpasibangod bilang si Ka JB Regalado among kabangdanan nga siya ang ginpatay. Padayon pa tubtub sa karon ang investigasyon sang Special Investigation Task Group sa pagpatay sa mag-asawa nga nagasakay lang sa ila motor papauli sa ila balay sang sila ang gintiro sang riding in tandem. Ginpahayag naman ni Bishop Gerardo Almenaza sang Diocese of San Carlos sa iya homily sa funeral mass nga ang pagpatay sa mag-asawa ang kabahin sa 106 ka kaso sang extrajudicial killings nga na-record sa isla sang Negros sa idalom sang Administrasyon Duterte. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may kaangtanan sa iya nga trabaho o kun ginpatay sang NPA. Ini ang mga anggulo nga natutukan sa karon sang Pontevedra PNP, may kaangtanan sa pagpatay sa ila kaupod nga pulis. Samtang alkalde sang Banwa nagbando sa mas madasig nga investigasyon. Yaring report. Naga-exercise sa reclamation area sa Pontevedra sa Mayor Jose Maria Alonso kaupo ng iban pa nga mga pumuluyo sa ginali na lang nga gintiro sang lalaki nga naka-face mask kag nagasuksok sang hood sang jacket si Staff Sergeant Ildefonso Kasugod mga lasay sang aga kahapon. Nakibot na lang ang alkalde sa makabati sang lupok. Ara sila sa likod ko. Dason? Sa likod ko tapos paglupok, nagbalikid ko nakita ko tumba na siya. Wala man sa Mayor, ikaw wala ka man gintandog, wala ka. Wala gid. O silingon ang tuyo lang gid niya is that ang kunan to nga pulis. Amo lang to nga pulis. Siya lang siguro kay wala kami ginanogin tanan. Oo. After ya pagtiro o kuan na yon nagabag-face ang tao kag naglakat na siya. Ang pulis lang ang tuyo sang gunman nga nag-angka sa motorsiklo nga nagahulat sa iya kag nagpalagyo. Ginmando na sang alkalde ang marasig nga investigasyon sa paghatag sang hustisya sa pulis nga tumandok man sang Banwa. Suno sa hepe sang Pontevedra PNP nga si Captain Hansel Lumandas, may kaangtanan sa trabaho ang isa sa mga anggulo nga ilang ginalantaw kay intelligence officer ang biktima. Posible, may kaangtanan sa mga kaso sa illegal nga droga kag panahor nga iya ginauyatan ang motibo sa pagpatay sa iya. Pero isa man sa ilang ginatun-an ang posibilidad nga NPA ang nagpatay sa pulis. Pagka-pulis niya, pagka-intel operative niya, baka lang, may nasagasaan siyang tao, binalikan siya. Another na angle is, of course, diba? Pag sinabing tinumba yung pulis o yung sundalo, ang pupasok sa isipan, NPA agad yung tumira sa
police, mga sparrow unit ng mga NPA. Sunod naman sa acting brigade commanders ng 303rd Brigade nga si Colonel Michael Samson, sa ila inisyal nga paglantaw, hindi NPA ang may kahimuan sa pagpatay. Pero wala nila ginadula ang posibilidad nga sparrows ang NPA ang nagpatay sa pulis. Ila na lang ang ginapangabay nga malubad gilayon ang kaso para maklaruhan ang tanan. Sa karon, nagalikaw na lang anay ang alkalde sa pampubliko nga mga lugar para man sa iya nga seguridad. Sa Good Vibes, isa ka manunudlo ang nag-post sa social media sa iya pagpasalamat sa kaayos ng isa ka traffic enforcer. Bitbit ang isa ka karton kag sa kabudlay sa pagsakay sa jeep, tuman ang iyang pagpasalamat nga siya ang nabuligan. Aton kilalahon ang traffic enforcer sa sininga report. Ini si Mateo Vargas, ang 52 anyos nga traffic enforcer nga ginpasalamatan sa isa ka manunudlo sa iya nga post sa social media. Ginsiling ni Vanessa Guanzon, maestra sa Bacolod City National High School, nga may dala siya nga isa ka karton sa baking essentials kag tuyo niya nga magtabok sa dalan malapit sa Police Station 1 sa Plaza sang Bacolod kag nagpangayo siya bulig sa traffic enforcer. Papauli na siya. Pero kay wala sa masakyan nga jeep, bangod nga puno, nagsaylo pagid sila sa dalan katuslaw, amo man ang karga ni Vargas sang karton, tubtub na kasakay siya sa daan na nga City Hall. Suno kay Vargas, sa kaluoy niya sa sitwasyon sa manunudlo, amo nga hindi niya sarang nga matalikdan ini. Papauli naman si Vargas gikan sa iya nga duty sang Lunes sang gabi, sa magsugat anay sila ni Guanzon. Sa mga nakalabo namin sa may Old City Hall, ginulat na namin, damo mga pasayo. O, hindi kami mayo kasakay. Sa uli, mag-sir, palakyaw lang na si Ma'am Zero, kaya hindi ko kalulukoy na Zero. Karga na rin, at mutog din butaan na namin rin ang iyang karga. Yung Ma'am Zero, magsinamit. Namun tayo, nagpulit ng kuday yun. Kaya ikaw sa kaluoy mo na lang. Sa kaluoy ko na lang, Ma'am. Isin tao lang ba, Ma'am? May ginoo, man Japon. Kay wala nakuha ni Guanzon ang ngalan sadto ni Vargas, ginpaagi niya sa post sa social media ang iya nga pagpasalamat. Suno naman kay Vargas, yara na sa Ginoo ang pagbalo sa mga ginahimo nga kaayo para sa isig katawo. Barbie, sakto pagkahangop ko, ang dugin pasaan niya ang karton, nga dugin libot nila amilog nga plaza, hasta nakasakay si ma'am sa salakyan. Amo na natabo? Kay tungod ko numing, kundi nakabalto si ma'am sa imo nga nagngayo siya bulig. Igo pag saylon na sa kalugar, wala gyapon sang jeep nagsaylo pag sila isa. Hasta nga nalabot sila from the plaza to the Old City Hall. So halin ba kapuan pakadto sa Old City Hall? Hinaba lang siya, sir, bugat sir. Kadlaw na lang siya. Pero sige lang ma'am, ang Ginoo na lang bahala sa kaayo nga napakita. Pero ba talaga sa ka lang yung makita nga traffic enforcer, hindi naman na trabaho actually nga maghakwat, diba? Magkamuna. Pero ginubraya sa kayo buton niya nga buligan si ma'am. Hindi niya ko mabatas. Kaya naluoy man siya kay ma'am. Siya ma'am, babae pa siya kagkadako sang karton nga dalawa. Ba siya nabalabar po si ma'am ang naguyod sa karton niya motos sa Old City Hall. Ang bali actually, unang na nakita nga ginaguyod-guyod ni ma'am. That's why napuligan niya. Okay. Kanami sa mga muni, gusto rin may damo pa nga mga muni. It makes us feel good, Rumi, nga ang kindness, wala nagakadula sa isa ka tao. Especially Barb, na 2 days na lang. Pasko na. Pasko na, Christmas na, 2 days kadasig. Kagamoy at mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.